Good morning! Mayong aga mga kauturan, mayong buntag! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Napakabuti po napayenang. Grabe gid kaayo ang ginoo sa subong kagawol. May bagong kusog, bagong kabaskog, bagong kapawa sa atong pananawan Bag-o nga pagpamati nga ginhatag sa Ginoo. Kag siyempre may bag-o nga pagtilaw. Taste nga tumatilawan ang mga bugana nga Gracias ang Dios sa tong kinabuhi. Grabe gid ka gin grabe gid ka gamhanan. Igsuon utod pinalangga ka gid sino. Gipangga gid ka sa Ginoo mga katuran. Sa so, subong padayon kita. Ako kita bayan ayo kalimti. Dio ko subscribe, like and share kag comment para mas maramo pa nga maka-encourage ang mga tao nga makabasa kag makapamati sa sining aton nga pag-aubrahon nga madamo damo gid ang mabless kag maabot naton sa pulong sa Ginoo diin man kamo nga duog sa kalibutan mayong aga sa tanan ang kabasko gid sang Ginoo ara gid sa so padayon kita ari na kita karon sa ika-17 adlaw sa libro nga pong kita sang Genesis Genesis 17 ang pagtuli tanda sang kasugtanan sa nagaedad na si Abraham sing 99 katuig nagpakita ang Ginoo sa iya kag nagsiling ako ang Dios nga makagagahong. magtuman ka para pirmi sa akon kag magkabuhi nga matarong tumanon ko ang akon kasugtanan sa imo padamuon ko gid ang imo mga kaliwat pagkabati sa ni Abraham nagluhod siya bilang pagtaon sa Dios nagsiling ang Diyos sa iya, sa akon bahin, amo ini ang akon kasugtanan sa imo. Mangin amay ka sang madamo nga nasyon. Sugod-subong hindi na Abraham ang itawag sa imo, kundi Abraham. Na tungod kay himuon ko ikaw nga amay sang madamo nga nasyon. Padamuon ko gid ang imo mga kaliwat kag magatukod sila sa mga nasyon kag ang iban sa ila manginhari. Tumanon ko ang akon kasugtanan sa imo kag sa imo mga kaliwat sa palaaboton nga henerasyon nga ako padayon nga mangin Dios sa inyo. Ini nga mga kasugtanan magapadayon hasta sa no mga dumuloong lang kamo subong sa duta sang kanaan pero igahatag ko ining bugos nga duta sa imo kag sa imo mga kaliwat mangin inyo na ini hastasan o kag ako padayon nga mangin Dios ninyo nagsiling pagid siya kay Abraham sa imo bahin tipigan mo ang akon kasugtanan sa imo kag amo man ini ang dapat nga himuon sang imo mga kaliwat sa palaabuton ng mga henerasyon. Kagbahing sang sini ng kasultanan dapat tulion ninyo ang tanan ninyo ng mga lalaki. Ini ang maging tanda sang akon kasultanan sa inyo. Sugod subong hasta sa palaabuton ng mga henerasyon. Dapat tulion ninyo ang mga kada bata ng lalaki sa edad ng walo kaadlaw. Tulion man ninyo ang mga ulipon nga laki nga natawo sa inyo panimalay, kag ang ulipon nga inyo ginbakal sa mga tagaiban nga lugar. Ina nga tanda sa inyo, lawas mapama matuod nga ang akon kasugtanan sa inyo magapadayon hasta sa no. Ang bisan sino nga laki sa inyo nga wala matuli hindi inyo pagkabigon nga sakop ninyo kay ginabalig baliwala niya ang akon kasultanan nagsiling pagit ang Diyos kay Abraham kung parti sa imo asawa nga si Saray hindi ko na siya pagtagon nga Saray kundi subong Sara kaghatagan ko git ikaw sang anak paagi sa iya mangin iloy siya sang madamo nga mga nasyon kagang iba niya ng mga kaliwat, mangin hari. Pagkabati sa Abraham, nagluhod siya bilang pagtahod sa Diyos, pero nagkadlaw siya sa iya na batian. Nagsiling siya sa iya kaugalingon, makapabata pa bala ako nga sin katuig na ang akon edad. Kag si Sarah, mga bata pa bala 90 na ang iya edad dahil nagsiling siya sa Diyos, kabay pa nga si Ismael ang magabaton sa mga promesa mo sa akon. Nagsabat ang Diyos. Hindi ang imo asawa na si Sarah magabata sing lalaki kag ngalanan mo siya nga Isaac. Sa iya ko padayunon ang akong kasuntanan sa imo. Kag magapadayon ini nga sa iya nga kaliwat, hasta sano kag parte kay Ismael nabatian ko ang imo pangabay para sa iya bendisyonan ko siya kagatagan sang madamo nga makaliwat mangin amay siya sang 12 ka pangulo kag iya mga kaliwat mangin bantog nga o galing kay Isaac kag sa iya mga kaliwat kulang lang tumanon ang akong kasugtanan sa imo. Magabata si Sarah kay Isaac. Sa amuman nga iyon sa sunod nga tuig. Pagkatapos ang ng Diyos kay Abraham, naghalin siya dayon. Sa to gid mismo adlaw, ginto man ni Abraham ang insugos sang Diyos sa iya. Ginto rin niya ang iya anak nga si Ismail. Kag-antanan nga lalaki sa iya panimalay. Ang mga ulipon nga natawo sa iya pa Malay kag ang ulipon nga iya gimbakal. Nagaedad na si Abraham sing 99 katuig kag gintuli siya. Kag si Ismael iya nagaedad sing 13 katuig sa Santo gid mismo ng adlaw nga nagsugo ang Dios ang tanan nga lalaki dapat matuli. Nagpatuli si Abraham kag si Ismael pati ang tanan nga ulipon ni Abraham nga natao sa iya panimalay kag ang mga ulipon nga iya gimbakal sa mga taga-iban ng lugar. Ooh, kanami. Grabe ka rin ang simbolo sa pagtuli sa ito. Simbolo ni isang kasugtanan sa ginoo. <coughs> nga iya. pagapadayon nyo nun. Hasta sa subong natong henerasyon di Wala kanami ginagmay nga butang produkto ang ang bililhon sa aton abi na daw wala lang ini pero kita hasta subong henerasyon nagaagom sang katutum kag katarong ni Abraham sa aton ginabuhi kanami gid kay subong, gina gina ginanamnam naton gina-enjoy naton ang pagiging matarong ni Abraham sa atong ginabuhi. Diba? Kanami. Yan kita mga isoon. Pag kita, yung mas sinugtanong sa atong buhi ng Diyos. Hindi lang natin siya kilala, kundi siya maging boss, amo, at atong amay, na magkontrol sa atong ginabuhi. Susubong subong kagahon, sa Diyan. Kung ano man ang may ara na uh, nabatsagan, ano man nga may ara ka subong uh, sa kinabuhi salig sa Ginoo mga igsuon mga utod kay pagasabton sa Ginoo at mga pamuyo amay naman nga balaan sa langit madamo sa promisa mo sa kay Father Abraham sa mo amay yung si Abraham nga pinaagi sa iyang kinabuhi gina-enjoy namon subong ang nga mga pribilehiyo nga imuginhatag, ginhatag ang promisa ginsaad para sa iya nasa subong sa among generasyon amon ini ginakalipay ang tanan-tanan sa mga saad yung mo sa iya. salamat ino amen lord sa sininga kaagahon kung sino ang mga kauturan ko ara enda sa television or sa internet o ano man na makita ini nila nga video sa ngalan ni Jesus we claim healing in Jesus name right now kung sino man ang na una ang gigapos ka sa kasalanan sa ngalan ni Jesus ayo na sa so patawad sa Ginoo sa iluha kami Ginoo sa tanan tanan Kaya kami himuan pa sa iluha salamat Ginoo salamat ng ikaw ang Dios na makagagahom sa tanan amen Ginoo sa tanan yung may problema financial sa subong Lord, ikapa. Ang ila, negosyo, nila trabaho, kung makatrabaho sila, makakita sila ng bagong trabaho. Salamat you kino, Hindi mo sila pababayaan. Salamat, salamat sa tanan, nga bugana nga ginatag mo sa akong kinabuhi. Salamat sa agang ini. Na deklara namon nga may awas, awas nga grasya ibusbo nimo, ibubo nimo sa tanan, tanan nga magsalig, magtugyan dala lang sa ilang kinabuhi. Doon sa imong alam, sa ngalan ni Jesus. Diklara na mong subong ang gaagas-agas na bukana sa ginoo sa Panginoon. Madamo, madamo kayo salamat sa buong nakagahon at sa ginamuntan lang sa imong ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ayaw pagkalimti mga egzon. Mga utod, liyog ko. Subscribe, like, and share. Kag comment ka mo. Kag, sunod nga mga inadlaw. Ang aton ining uh, bulaton, magal live man ini. May ara kita nga um, bloton sa isa ka FM station dela sa Pontobero dela sa Capiz. Bantayan niyo ina kay para kita, makapamati pamati sa pulong sa Ginoo. God bless, God bless. Good morning.